Soldarito nga nagasaulog man sang kapistahan sa San Juan de Bautista sa probinsya sang Iloilo nalumos patay. Bawi ang kids sang kabuhi. Ang 18 anyos kasi Jerry Hiniriza II, residente sa barangay Buray, Oton matapos nalumos sa baybayon sa barangay Kabanbanan sa Nasabit, Cabanwa, pasado alas 12 sang Hunyo 24. Sino kay Police Lieutenant Colonel Abner Jordan ng Hepe sa Oton Municipal Police Station, naghagaday ang biktima kag iya mga pakaisa nga maglangoy sa isa ka beach resort kadungan man sa kapistahan sang San Juan de Bautista kung saan nanging tradisyon na sa mga ini ang maglangoy. According man sa iya nga mga upod ma'am, mga alas 12:30 samtang nagalinangoy sa kanina, na-discover na nila nga sa kaupod nila, wala na nila makita. So muna nagpangayo sila sang bulik dito sa mga tao man dito sa resort. Dugang pa ni Jordan, alas 12:30 sang wala na makita sa mga mata sila ang biktima, rason nga nagpangayo sa bulig sa mga personal sang resort kaya nagbuylugban ang Oton Search and Rescue, Philippine Coast Guard kag Bureau of Fire Protection. Angot diri, tatlo na kauras santis makitaan sinisira kung sa rin gindala pa sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival. Ang mga kaki-5 nagapanumdom ang kapulisan sa Banwa sa Uton nga dapat maging mahinalungon kung mayara sa mga kapistahan o kung aktibidad kaangay sini agud niya malikawan ang nasambit nga insidente. Para sa balitang regional, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.